Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, Police Director sang Nokpo kag Nopo nag-file sang courtesy resignation. Mayor Benitez nangabay sa gobyerno nasyonal nga dugangan ng mga senior citizens nga makabaton sa social pension. Sa balita nasyonal, pagmanipular sa presyo, isa sa mga rason nga nakita sang Department of Agriculture sa mahal nga presyo sang Bombay. Officer in charge sang Department of National Defense kag pitok pa ka opisyal nag-resign. Sa balita international, China ginuntat ang pag-issue sang short-term visa sa mga South Koreans bilang balo sa giniligar discriminatory measure sang South Korea. Sa balita sa sports, Barangay Ginebra tinguhaan nga magdaog sa Game 6 para makuha ang kampiyonato sa PBA Commissioner's Cup. Sa balita entertainment, mahal nga movie ticket, isa sa rason nga nakita kon nga wala sang may nagatanaw sang Pinoy movie suno kay Direk Paul Soriano. Samtang sa balita special, mga pamaagi kag tips kung paano malambot ang imo sining nga handom. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Enero 11, 2023. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Action Boy Duran. Sa aton balita sa lakat sang panahon. Last 3 ning aga, ang low pressure area ang katapusan nga nakitaan sa kalayon nga 295 kilometros na sidlangan sa Hinatuan, Surigao del Sur. Samtang ang shear line na nag-apekto naman sa eastern section sang Southern Luzon kag Visayas. Ang Western Visayas, lakip ng Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod, maka-eksperyensya sang pag-ulan bangod sang LPA kag shear line. Kasarangan tubtub mabaskog nga huyop sang hangin gikan ang mabatyagan sa bugos naman nga isla sang Negros. Samtang ang adlaw nagbutlak las 6:09 kaina, magatunod naman na las 5:42 karon sa hapon. Ang temperatura mabatyagan sa 24 degrees Celsius tubtub sa 29 degrees Celsius. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal. Nag-file sa ila courtesy resignation ang duha ka mga police director sang duha ka probinsya sa isla sang Negros. Suno kay Negros Occidental Police Provincial Office Director Police Colonel Leo Pamitan, suportado niya ang plano sang gobyerno nga tinluan ang hanay sang kapulisan bilang tikang agud mangin madnilagon ang kampanya kontra illegal nga droga. Dugang pa ni Pamitan bilang pinakamataas nga opisyal sa pulis kag nag-isanon nga third level officer sa probinsya, nagakadapat lamang nga iya pangunahan ang pagpatuman sang kaayuhan kag sistema sa Nokpo. Nagpalayag man si Pamitan nga bukas sa investigasyon sang 5-man committee agud nga maklaro ang yes ni nga ngalan. Ginpanginbulahan man ni Pamitan na si Chief PNP General Rodolfo Azurin Jr. kag PRO6 Director Brigadier General Leo Francisco sa ilang madasing nga pagsabat sa hinyo ni Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos. Nagpagawa ng statement si Pamitan isa ka adlaw matapos magpanawagan si Governor Bong Lacson nga siyang dapat mag-file man sa courtesy resignation. Samtang nag-file naman sa iyang courtesy resignation si Negros Oriental Police Provincial Office Director Police Colonel Reynaldo Lizardo. Suno kay Lizardo, nagapati siya nga maayo ang tinutuyo sa ginaduso ng internal cleansing sa PNP organization. Nokpo Director Police Colonel Leo Pamitan ang mga pulis nga involbado sa illegal nga droga. Suno kay Pamitan, ginasuportahan niya ang plano sa gobyerno nasyonal nga hingyoon ng mga generals kag full colonels nga mag-file sa courtesy resignation kung inay nakita nila nga pamaagi nga matinuan ang hanay sang PNP. Dugang pa ni Pamitan na makabulig man ini agud mapabilin ang integridad sa PNP. Papagahayag pa ni Pamitan ang mga pulis nga nagahimo sang illegal nga hilikoton among nagaguba sang imahe sang kapulisan. Nagpasalig man ang direktor nga magahimo sa nagkakaigo nga tikang sa Nokpo sa Tion nga may mabaton ini nga impormasyon nga may pulis sa probinsya nga involbado sa illegal nga aktibidad. Sa duga pa naton nga balita lokal, nagapangabay si Bacolod Mayor Albe Benitez sa gobyerno nasyonal
nga dugangan ang kadamuon sa mga senior citizens nga makabenepisyo sa social pension. Ginpahayag ni Benitez, yara lamang sa kapin 5,000 ka mga senior citizens sa Bacolod ang nagabenepisyo sa sining programa. Ginkomparar ni Benitez ang syudad sa Iloilo nga mas madamo ang benepisyaryo sa syudad sa Bacolod. Paagi sa social pension, makabaton sang tag 500 pesos kada bulan o kung 6,000 pesos kada tuig ang kwalipikado nga benepisyaryo. Una na ginaprubahan sa sangguniang panlunsod sa Bacolod ang ordinansa ni Councilor Celia Flor nga naghatag sang social pension sa mga senior citizens kag persons with disability. Gintugyan sa City Planning and Development Office Community-Based Monitoring System, DSSD, Office of the Senior Citizen Affairs, kag ang Barangay Local Government Units ang mag-consolidate sang database o kon master list sang tanan nga kwalipikado nga makakuha sang social pension. Ang numbers na is actually gina-finalize namon because we are also lobbying from the national government to increase ang atong allocation. Ginserbi na sang Bacolod City Legal Office ang notice to pay and vacate sa duha ka mga stall sa Manukan Country nga napaslawan nga magbayad sang ila utang base sa compromise agreement. Ang duha ka stall sa mga Carmen kag Shiva Rose nasaad sa notisya nga pirmado ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. nga ginhatagan sang 15 dias ang duha ka stall para magbayad sa kabug-usan nila nga arrears. Ang Carmen ang may utang nga 687,600 pesos o kon 680 pesos, samtang ang Shiva Rose ang may balanse nga 660,543. Nagademanda man ang CLO nga bayran ang ilang arrears kag magbiya sa lugar sa talana nga adlaw bangod kung mapaslawan ang syudad na mismo magasira sang ilang nga pwesto. Sa idalom sang compromise agreement, dapat magbayad na may utang nga stall sang 25,000 pesos kada bulan nga nag-umpisa sa Nobyembre 2022 kag kung mapaslawan nga magbayad sa duha ka sunod-sunod nga bulan, ipapanaw ang notice to pay and vacate. Ang duha ka stalls ang wala sa may ginabaligya sang ginserbe ang notisya. Samtang naganigosyar karon ang Bacolod Local Government Unit sa Pamilya Gonzaga nga nagapag-iya sang pribado nga propiedad sa tunga sa Bacolod City Government Center kag Bacolod Esplanade. Sunod kay Mayor Albe Benitez, may plano ang syudad nga paayuhon ang lugar, butangan sang playground para malagawan sang publiko. Duga pa ni Benitez, nagsugot na nagapag-iya sang propiedad sa plano pero ginistoryahan pa ang komersyal nga aspeto. Una, ginsusyon ni Councilor Jason Villarosa, ang chair sa Committee on Tourism, ang pagpasira sang lugar para ini ang mapaayo kag ang pagpahamtang sang poso personnel sa lugar. Sa pagpadulo sa Action Radio Bacolod sa Esplanade, nakitaan nga may mga illegal settlers sa idalom sang Taytay. Wala na nag-aandar kung nagsiga ang mga suga, kag may mga salsalon nga nagakaladura na matapos lagari. Sa dugang pa nga balita lokal, halos kompleto na ang dokumento sa patigayon nga detailed feasibility study sa bulk water supply project sa Negros Occidental. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz, sumiter na sa gobyerno probensyal ang mga legal kag contractual documents kag natapos naman ang ocular inspection kag site visit sa Public-Private Partnership Center executives kag ADB consultants nagligad nga Desyembre 2022 sa mga lugar nga pahamtangan sang proyekto. Dungan pa ni Diaz, target sa gobyerno probensyal nga mapisahan ang bidding sa mga proyekto sa Hunyo kon Hulyo subong nga tuig. Ini nga proyekto ang magakuha sang surface water sa Malugo kag Embang Rivers sa mga borders ng Victoria City, Ibi Magalona kag Talisay City. Magluwas sini nakasumiter naman sang ilang letter of intent ang Silay kag Talisay Water Districts kag ginalauman nga makasumiter man ang Bacolod City Water District. Nagligad nga Desyembre, ginpahayag ni Governor Eugenio Jose Lacson nga ang bulk water supply project ang isa sa iya prioridad sa tuig 2023. Wala pa. Nang gakadto pa lang di. Wala pa man letter of intent nga na-address kay Gov. And then, once ang aton nga feasibility study matapos niyo sa consultants naton who arrived last December to sa Negros Occidental, nag-conduct sang mga ocular inspection, site visit, ang tanan-tanan nga mga documents, legal and contractual documents yung pangayo nila, yung submit man ang tanan nga requirements sa ila. Si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Sa katapusan nga bahin sa aton balita lokal, ginaprubahan sa Provincial Human Resource Merit Promotion and Selection Board ang appointment ni Arnel Argusar bilang pamuno sa General Services Office ng Gobyerno Provincial sa Negros Occidental
kag ni Hamira Rosario Magbanwa bilang Assistant Provincial Accountant. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz, kinahanglan lamang ang concurrence sang sangguniang panlalawigan sa appointment sang duha. Dugang pa ni Diaz, may mga ginaprubahan man si Governor Bong Lacson nga appointment para sa bakanting nga permanent position sa naglain-lain nga mga district hospitals, provincial budget nga accounting office. Ining kabahin sa pagpabakod sang manpower sa mga departamento sa Kapitolyo kag pag-promote sa mga empleyado nga nagakaangay sa posisyon. Approved na sa selection board ang appointment niya as GSO department head. Tapos si Ms. Jam Magbanwa, aton nga assistant accountant for the province of Negros Occidental, was also approved by Governor Bong Lacson yesterday. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:09. Pagmanipular sa presyo, isa sa mga rason nga nakita sang Department of Agriculture sa mahal nga presyo sang Bombay. Samtang officer in charge ng Department of National Defense kag pito pa ka opisyal nag-resign. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton nga mga Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Office ana, ano nang nauya ako magulang. Eh, siyempre, pigado, tas kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Good morning, liwat mga ka-aksyon. Kag sa ato naga-monitor dira sa Facebook, please like, follow, and share kita. Sharing is caring. Sige. Good morning, liwat sa aton nga mga naga-monitor sa Facebook. Uy, dira sa may kuan bala sa Barangay Kabug, kuan na tagal Lechon Festival naman. Ay, so punto abi ko December. Hindi, January na. Amo na yung Lechon Festival ng Ilaw. Ano na? Paano tani makakaon lechon to man? Paano gani man? Areo, Barangay Kabug, 62nd Charter Anniversary and 15th Lechon Festival. Wow, sana all. Te, sana tani makaduway pa ko tilaw na da sa ila attend mo sa ila nga Lechon Festival da. Gani, si Ma'am Santillan Manukan daw, wala yung kapangagan. Si Handumanan si Veronica ya. Ay, o, gali no. Si Kagawad Ulay Abalahon. Ay, o, gali. Duway ka panghagan nga Ay, tagwan. kaysa dumanan, di ba? May ara man to yasang December. Tapos ito sa December, amo ya. na yan namin kaya gani. Si Kagawad Ulay Abalahon da, amo na lang dapat mangibitar sa aton kay tagwalo ka litson na iyang ginaprepararya mo. Amo na. Oh, Walo. ang lima ginaparada, ang tatlo ara lang sa ila balay ginahalasa na da. Tapos parada, Abi. saod man eh. Abi ko galumpat sa baga. Hindi. Tagwalo ka litson na da iyang ginapreparasyon niya ni Kagawad Ulay Abalahon. Bongga. Ang tatlo ara nga da niya ginalasa na. Oo.
So, samtang kalantaw ka parada, pwede kaya Kaon. Oh my gosh, Pagtapos parada, bantayan mo itong litson, kaya itong imo mamutson. Doon nalaway na lang ko kay katasabad. Tapos ang parada, itong naging na parada mo itong imo mamutson. Ang kaunon mo, tatlo mo na. Bongga, no? Tanin padala na natin. Oo, arin ay, nag-reply na sa kawal kulay ayo. Ang padala ko lang da. Sa Sunday na, January 15, kita kits di sa Kabug. Oy! Ayos eh. Sa di na Madrid, so naman sa inyo balayo. Bongga! Sa inyo Baka unan balayo. mo kami sa lechon. Sa inyo balayo, Madrid, so sa Barangay Hall. Makunta sa iklaron ta. Tani ko, aon ko nila ma-judge. Te, ma-judge siya sang bayo, sang lechon. Hindi sa Lechon Festival nila, pinakanamit nga lechon. Pinakalamit. Tingnan, ko yung nabayuan na. Hindi ko. Yeah. Di ka, makong pinakabilog lechon ka unon mo, tilawan mo tanan. Ako na lang i-suggest. Ama kung mag-20 ang interest ka litson. 20 20 ya mga ka litson. litson ang Grabe, tilawan no? mo. Te, masibla ka tiyog pa ng awan, tapos nanaw mo sa Gamo ko na magparaw. Dili lang. Di ko sumo. Ano na de? Mong gagawin no? Pwede Sige. Jing, magaga sa imo, si Liza Ilon Amoroso, no? Yes. Gemma Amar Morales sa La Carlota City. April Buenaflor Gaston. Keep safe man dira sa imo. David Yes. Arevalo Jr. Phil Alonsagay. Good morning sa imo migod. Miss Georgia Gargarsiran. Ga-monitor while ga-brew. Wow, Shwene L. So, brewed coffee, gidya. Brewed Oo, coffee. brewed coffee kag clubhouse sandwich. Ay, grabe, no? Bongga. Siya na dayan niya ang pinakamangaranon sa dito ka na yan. Bani. Sa Singkang Airport. Oo, nan. Taga kuha na sa mo, taga USA. Oo. United. Unhan Singkang Airport. Ay, habi ko United Singkang Airport. Unhan Singkang Airport. Ili. Lani Villoga Waringon. Wala untat, ulan di sa amon sa Castellana. Dre sa amon, mo man sa Bacolod. Yes, wala man di ka untak. Ana Sinoro, Morning Man, Teresa Lina Kayaw, Anpari Gilbert Kayaw, Marce Rumbines Junio, Mars, good morning dira sa imo, Homa Lumena, Alex Montesa, Gapanaga Salibio Panuela, Hipanaga Salibio Panuela, good morning. Si Maninoy mo, One Ball Galio is also watching. Yes, good morning man. Kay Maninay Almadra. Gagaon sa sudan niya, Japanese mackerel. Wow, Shwene L. Sana all. Athea Kim Rima, nating, morning. Morning, Ting. Sa unab lang mga wala klase niya nga niya basa chok. Basta ang chok. Tigolan mo. Subong iya kay may ano na sila Action Boy, may online na ganing iban. May e-books na sila, no? Good morning, man, kay Ma'am Vanessa Mayo. Yes. Kay Doc Matt Mayo, of course. Morning sa Mayo family. Yes, Ma'am Jinky de Lagdon, may agaman. Sa Phoenix, Arizona. Wilma Gomez Magbanwa. Good morning, man. Kay Sol Lama Barnatsa. Sawadee ka Bacolod! Happy Wednesday ka no sa ating tanan. Ma'am Happy- Teresa rin nakakayaw. Sige. Standby sa aton nga mga balita nasyonal. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver.
Drive kag ride safe mga kaaksyon. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:19. Sa detalye na sa mga balita nasyonal, ginpahayag sang Department of Agriculture nga ginalantaw sang ahensya ang pagmanipular sa presyo ang isa ini sa mga rason sang mahal nga presyo sang bumbay sa merkado. Ginpahayag ni DA Deputy Spokesperson Rex Esto Perez nga nakabaton siya sa mga report nga may pila ka negosasyon ang natabo sa Moncada, Tarlac kag Bungabon, Nueva Ecija sa din ang mga ahente nagabaligya sa mga pananom sang bumbay sa pinakamahal nga bidder. Una ginpahayag ni Senator Cynthia Villar nga mahimo nga isa ka kartel ang sa likod sang mahal nga presyo sang bumbay sa mga merkado. Nga na mensionar ang pag-usisa sang 2013 nga nagakapakita nga may yara sang kartel sang bumbay nga may control sa supply sa Pilipinas. Ginmando ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang phytosanitary inspection sa mga smuggled nga mga bumbay agud masiguro ang safety antes ipagwa sa merkado. Ginpahagman sa Presidente nga kinahanglan na sang third-party inspectors nga magpatigan sang phytosanitary inspections agud mo sisa batok sa transboundary diseases. Sunod kay Marcos, pila ka ginkompeskan nga bumbay ang hindi na pwede gamitan bilang panakot sa lutuon base man sa ginhimo nga pag-inspeksyon. Apang diriman ka ginpahayag ni Marcos ang presyo sa kada inspection nga yara sa 5,000 pesos sa kada kilo nga mas mataas ikumparar sa presyo sang bumbay. Ginbulgar ni Anay Department of National Defense Officer in Charge Jose Faustino Jr. nga nag-resign siya sa pwesto sa naligan nga semana matapos mabasahan na lamang sa balita kag social media nga nagpanumpa ng bagong military chief sa Malacanang. Enero 6, 2023 sa magpasa sang irrevocable letter of resignation si Faustino kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sa ribuluan, liwat in-appoint ni Marcos si General Andres Centino bilang Chief sang Armed Forces of the Philippines. Bulos sa iyan ay appointing si Lieutenant General Bartolome Bacaro nga nagserbi nga AFP Chief sa sulod sang 5 ka bulan. Suna pa kay Faustino, hindi niya pagtugutan nga managtaan kag mapolitikahan ang reputasyon sang AFP tungod sa iya promisang ipabilin ang high esteem sang organisasyon. 7 sa siyam ka opisyal sa Department of National Defense ang nag-resign man sa ilang posisyon kasunod sa resignasyon ni Anay Officer in Charge Jose Faustino Jr. Sunod kay DNB spokesperson Arsenio Andolong kalabanan sa nag-resign among team nga gindala ni Faustino. Dugang pa ni Andolong normal ang resignation sa mga opisyal sa DND sa idalom sa bagong nga liderato tungod ini customary kag parte sa patakaran bilang conterminous officials. Kalakip sa mga nag-resign among pila ka undersecretaries kag assistant secretaries. Giyan pa siguro ni Andolong nga hindi apektado ang operasyon sa DND sa pihak sa pila ka mga nag-resign. Ginpahayag naman ni Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere nga yara na sa kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. kung i-appoint siya o kung hindi bilang Health Secretary. Ginimo ni Vergere ang pahayag matapos giningadlan ni Presidente Marcos ang duha ka miyembro sa iyang gabinete nga Santa Attorney Chiloy Garafil bilang Secretary sang Presidential Communications Office kag Carlito Galvez Jr. bilang Secretary sang Department of National Defense. Suno pa kay Vergere, magadepende na sa Presidente ang desisyon. Apang inkaso nga siya ang mapili, gin pasiguro siningay padayon ang ginahimo sa karon agud makahimo pa sang pagbago sa DOH. Gin panginbulahan man ni Vergere ang duha ka mga gina-appoint kag ginpahayag nga deserving sanday Garafil kag Galvez sila posisyon karon nga ginauyatan. Ginmando ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Department of Justice ang tayuyon nga pag-release sa mga persons deprived of liberty nga kwalipikado sa parol. Sunod sa Presidente, tuyo siniagon mapaganhagan ang kagutok sa correctional facilities sa Pilipinas. Gin-ehemplo pa ni Marcos ang iyang eksperyensya bilang gobernador sa Ilocos Norte sa diin. Kalabanan ng PDL sa nagatiner sa prisuhan kung hindi makasarang sa maayo nga abogado. Suportado man sa Presidente ang plano sa DOJ nga isaylo mga kriminal sa isa ka Alcatraz type nga prisuhan nga mag-isolate sa ila kag para mauntat ang ilang kriminal nga mga aktibidad.
Ginanunsyo naman ni Department of Migrant Workers Secretary Susan Toots Ople nga natala nga talakayon sa adlaw sa Biyernes ang death row nga mga kaso sa iban nga pungsod. Suno kay Ople, pangunahan ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang pag-convene sa pagsapol kaupod sa iban pa nga mga tiglikom. Iniasabat ni Ople angot sa update sa pangabay nga executive clemency para kay Mary Jane Veloso, ang Pinay nga napamatmatan bangod sang drug trafficking kagin pamatmatan sang death penalty sa Indonesia sang 2010. Madumduman ng abay sang clemency ang ginikanan ni Veloso sa kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. alin sa kay Indonesian President Joko Widodo para sa ila sini nga bata. Patay ang isa ka 39 anyos nga overseas Filipino workers matapos ginbuno sang 300 ka beses ang iyabana sa Magaldan, Pangasinan. Sa report kahapon nga adlaw, natabo ang krimen sa sulod sa isa ka in sa Barangay Bantayan, Mangalda, Pangasinan. Base sa resulta sang medico legal sang biktima, naglambot sa 300 ka pilas tugas ang pagpambuno ana angkon sa biktima sa naglain-lain nga bahin sang iyang lawas. Suno kay Mangaldan, Police Station PICAD WCPD Officer Police Captain Charis Pacheco, sa ilang investigasyon pangimon ang rason sang krimen. Ginaresto sa ospesado kag ginako man sini ang ginhimo nga pagpatay sa asawa bangod wala sini ginpakita sa iya ang cellphone. Ginpahayag sa sospetsado nga nagahinulsol siya sa iya nga ginbuhat. Action Radio Philippines Standard Time, 7:25. Ang ato nga panguna nga balita international, balita negosyo, balita showbiz, kag balita sa sports sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan, kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit. Ginano na ni ano? Be? O sige, morning dira liwat mga kaaksyon, no? Sa kay si Jingjing, ginatamiyaw niya lang si Baby Alfred Morales, happy birthday karon nga adlaw, no? Yes. Happy birthday to you. Yes. Din ano naman? Ginpunto. Gani man. Sino nang sulat? Amo nang nasiling ko balang ang ginahambalan tablang ang ginatudlo, ginabalik-balik. Makaligad lang ang pila ka kuan balik. Kay para may saway kay. Kag di niya ang kada kilo kini 5,000. Sa inspection ano man ambot 500 na naguro ya. Sige. Sino na nata? Direta kay Ay, happy birthday maglisa ako na amigo, no? Sino naman na? Ang Sino hubby ni Daidi Benite, Soke. Happy birthday to you. Si Richard Soke. Soke. Maging great ni Torco Jongko. Si Richard. Amigo na mo na si Richard no? I think si Torco kasi Richard daw ka-batch ni sila. No? So happy birthday din si mo amigo Richard, no? Kag kumpare ko ni actually. Good. Ilan ni kumari Daidi Soke. Good morning dira. Tiyang imo siningayado or yada to na okay na to. Well, di ka hulat ko sa ila kung saan sila lakat.
Amo na. Nakuha ko na to, na-arrange ko na to. Good. Teka, batay na ka mo to. Na-arrange ko na to, ginulat ko lang ay ilang details. Ay, good. Sige. Ma'am Luisa Luing Melos, watching from Bago City. Good morning sa imo, Luing. Kagay Melchor. Hello. Kagay siya Indring da, mga aga. Kay partner ko da, Boy Ibon. Good morning, man. Ha? Ari bang yapon si Ma'am Vanessa May? Ay, salamat. Ano kay remember mo sa Action Eden? Yes. Always, O, ito na, oh. Stand by na sa dugang nga mga balita. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:29. Sa detalye na sa balita international, ginuntat sa China ang pag-issue ng short-term visas para sa mga South Korean citizens bilang balos sa entry restrictions sa South Korea para sa mga nagabiyahe gikan sa China. Sunod sa embahada ang visas para sa business, tourism, medical treatment, transit kag general private affairs ang suspendido para sa mga South Korean citizens epektibo kahapon nga adlaw Enero 10. Dugang pa ining mahimo og bag-o kung untaton sa South Korea o kung ipaiway man sa South Korea ang discriminatory entry restrictions sa China. Bangod sa padayon nga pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa China, madamo nga pungsod ang naga-require sang RT-PCR negative results sa mga biyahero gikan sa China. Apang ang South Korea ang nagsuspende sang short-term visa applications gikan sa China tubtob sa katapusan sini nga bulan. Sa negosyo naman, nakumpiskar sa Department of Agriculture ang 78.9 milyones pesos nga balor sa agricultural products sa Manila International Container Port lakip na ang pula kag puti nga sibuyas Bombay. Sa pahayag sang DA, ila nakumpiskar ang mga produkto sa apat ka separadong operasyon umpisa Disyembre 27 tubtob Enero 5. Sa unang operasyon sa itong Disyembre, nakumpiskar sa DA ang 3 ka container van nga may unod nga illegal nga gin-import ka pula kag puti nga sibuyas Bombay, balor 25.3 milyones pesos. Isa pa ka operasyon sa itong Enero 3, sa din 27.8 milyones pesos ang balor sa nakumpiskar nga kontrabando. Wala labot sa sibuyas Bombay, nakumpiskar man ang frozen pork stomach pouch cuts kag frozen boneless beef shanks. Enero 4, sa nakumpiskar naman ang balor 23.58 milyones pesos nga smuggled nga sibuyas Bombay kag 2.2 milyones pesos naman sang Enero 5. Ang mga nag-import ang mga pangatubang sang kaso nga paglapas sa Food Safety Act of 2013 kag Anti-Agricultural Smuggling Act of 2016. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 54 pesos kag 94 centimos, Singapore dollar 41 pesos kag 12 centimos, ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 1 centimo. Sa ato naman nga balita entertainment, Action Boy, saan ang pinaka-last mo nga tanaw sine? Ay, basi, why ko ka, kung may... Or madumduman mo kung tagpila pa tong ticket? Sa kalantaw sa una, daw tag, Shin pa lang to ya. Shin pa lang, no? Oo. Subong niya dumara na sa mga 220, 250. May 400 plus gani. Ito yung mga mga 3D na mga mo na ba lang. Sa una tag 100 pa lang na sa una. Oo, no? 100 kung mas manubo pa. Oo. Dugay na ko wala kalantaw sini sa nang sinihan. Ti subong daw kuha na daw ang pinaka-minimum duara sa 220 to 250. Bakal ko na iya Bombay hindi mo. Sakto man. Tiyan mo na gani Action Boy, ginpahayag ni Paul Soriano, ni Direk Paul Soriano, kay di bala, siya ni subong ang Presidential Advisor on Creative Communications. Ti hambalya, ang isa sa rason nga nakita nila kung nga wala, kumbaga wala may support sa Philippine movies. Kay ti di ba pag taping ni nila pag sinihan na iya dayon nya kay para makakuan mo, maka-income. Ti sinong malantaw subong kay pero ti ka mahal sa ticket. Sakto na ang ibakal mo cinema ticket, bakal mo lang Bombay o kusudan na kaya bako 220 to 250 pwede man lechon manok na Action Boy. No? Diba? Ano hambal niya nga isa sa mga rason nga kung nga nga daw tungkol sa hambal nga ticket? Hindi pwede oo. sa kalidad sa pelikula? Hindi, ang hambal siya Action Boy. Ano hambal niya? Hambal niya, sa kay na istoryana, mo kay may hearing gali sa House Resolution 451 ni Deputy House Speaker Camille Villar nga tuyo mag-promote bala ko madumduman mo sang local film production nga kagliwat nga pagbuhi sang golden era of movies bala. Ila na istoryahan nga pila ka movies ang nakakuha sang financial success pero hindi tanan. Kaya ti hambal ni Soriano, wala iya problema sang
quality sa Philippine cinema. Ah. Pero ang balya, nang may ara lang yun, kumbaga, example, yung bala sa MMFF ko, no? Di, damo-damo, dabay mga Pinoy movies. Di, syempre, ang Pinoy, pinakatayog tanawon nila, duwa lang na mo. Although, tayo lima, be, ka MMFF, duwa lang na tanawon, kiti amak mo, pila na to 50 times 5, abi, ayawan na sa bayad, eh. Mga 1 to 50. Oo, tayo ayawan sa bayad, 1 to 50 na, grocery na lang, may toothpaste na sa, may habon. Di ba la, no? May deodorant. Oo, na, ante. Natawas lang. Ha? Natawas lang. Mga tawas lang. Kay barato lang mo. Kaya balya, ginaduso ni Action Boy nga panubuan ang presyo sang movie tickets. Okay, Pero wala na palayag kung asto pilagid ya ha. Ang pinakanubo. Ang taon ta lang ni kung pilagid. Si Migo ta John Gaton, abta na gani iyaw, tag 30 pa lang. Ate, gulang-gula. Gulang-gula. May double pa. Anong double man? Huwag ka muna kagi sa sine, so na may double. Ipasulit? Hindi, Ano man? may double, may upod ng pelikula nga, isa pag ka pelikula. Ay, to? Double na Dubai panawag one, na. take one? Oo, bali ba, tanaw ko sa kapelikula, may double isa na pag siya. yan. But sila may isa pag ka pelikula. Ay, to? Muna sa una yung sinihan, may double na iya. Subong yan, tag-isa lang ba? oo, tag-isa Subong nga lang. ni sinihan, subong hindi ka nakapasulit ya eh. Oo. Kinanglan na mo nung Gwa oras, ka sulod na ka, yun, quarters true. na, gwa kaya. True. Sa una yang sinihan sa una, may double pa na. Pwede ka pagtulog da, kapasulit kapag jabi na mian ka sa pelikula, lalo mo pasulit ah. Absolute. Baka Kung kaya- ka namin isang tulog mo kay aircon mo. Hindi ka sa una, biwa man aircon. Wala aircon. Sige na lang taon na mong Baka sinihan. ginut eh. Waya. Gaway na yaw, kila Electric na pan yan. wala man. Totoo, nano mo May galiliga mga ka sa sinihan balas. kami sa una, yung wala yung sinihan. Galiga ka sa balas eh. Sige, balita sa sports. Tinguan sang Barangay Hinebra nga matapos na karon nga adlaw kag makuha ang kampeonato sa PBA Commissioners Cup Finals pagi sa pagpierde sa Bay Area Dragons sa ila Game 6 karon sa hapon sa Araneta Coliseum. Ang Gin Kings nga nagdaog sang Game 5 kag mayara karon ni record nga 3 kadaog kag 2 ka pierde sa best of 7 series nagalaom na sila ang magadaog. Samtang ibalik naman sang Bay Area sampang si Miles Powell, agud buslan si Andrew Nicholson nga nakaangkon sang injury. Kung magdaog ang Bay Area, may Game 7 pa kag patagyunan ni sa Philippine Arena sa Bocaue, Bulacan sa Lunes nga adlaw. Action Radio Philippine Standard Time la 7:35. Bandayi sa aton nga pagbalik ang aton nga balita espesyal sa pagbalik sang Action Balita Morning Edition. Okay. Key. Okay. Sino naman Ara da? naman gali si Ginatada. Kagawad Imbong ara naman. Upod sila ni Kapito sa kapihan ni Chona. Yes, correct. Oh. Diba? Wala ko lang itanaw, no? Kaya tanaw po kundi na tadeyo, no? Si Jenny Salgon, good morning man. Ma'am Jean! Ay, ang buta ni Kabay pa open. Naka mo kay Papito. Kung dabla si Mama na yun. Nga sa close mas lagyan po na. Ang buta kay paghapit ni Mama, ligad, close sila. Naidlaw ni ko pala sa paho, sa Valladolid, kilain, gidi action boy. Actually, alin sa Gimaras. Oo. Gimaras na nga mga paho. Ang paho ni Ma'am Jean Hesulgon. No. Nga halin sa Gimaras. Sige. Kung makagi ito kalis mama mo, kag makabakal to sa, iyang balon mo ko kay sakpon nyo ko. Okay. Ha? Okay. Kay birthday mo daan, tisak po correct, rin James Cortejo. Sa pamilya Cortejo, kuno good morning. Yes. Si Catasio Rene John Barreno. Good Good morning. Si Dennis Richard Tiboro, mangi padala. Ay, di wala talaga madala. Ay, wala mong indala. Ano Ibo ka naman naman? indala. Nalipat ko. Siniya ang picture ko nung aging gamit sa akon tong picture frame. Daw pang Niya consular. pang konsyal. Counselor. Daw hindi mo to pang konsyal. Da ano to ya? Daw pang best actor man O to dali yan. kami bit-bit sa yung ano yung mo? May May trophy trophy. to yan. Trophy sa yung bit-bit. Dito tayo bang best actor? Oo. At least na awardan yun nakadaan. Kag kay Lalaine Grace Ibarra, good morning. Kag sa tanan ko nga batch 81 sang Ramon Torres Memorial High School now, Ramon Torres National High School. Yes.
Paridoy anong morning Davao ginindian ako ni Paridoy sa kasal ni ihada namon Kashmir kag ihado Nico. Wala ya kagin sipot. Hindi nagawa to sa simbahan. Hindi ko malakata sa resepsyon. Ta- Nya masunod ko agyong ko na si Mrs. Ning ko away ka naman to. Hindi ka ito magkadto. Hindi makadto ko ling ko away na siguro imo dala ding inog sibit, dala ding inog sibit. Basi malikaw ka naman sa sibit. Nya makadto ko to, wa ginakabot. Ate? Ay, kundi kalibre sa Kundi sibit. kalibre sa sibit. Jo Marie Macariola Estelioso, good morning. Kag happy birthday ko na kay Frances Danilia Estelioso. Kag belated happy birthday kay Kong Karaps. Actually, si Kong Karaps ang birthday niya sa January 22 pa. Tapos pareho ka mo. Pareho kami ni birthday. January 22 pa ni Tigil ito na ito si Frances Danilia Estelioso. Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday! Si Kong Karap siya sa January 22, panadungan kami na mo. Yes. Kami na ni Bishop Vicente Navarra. Ahay, Ta. bigatin mo lang mga kadungan. Ay, bahabi mo lang. Kagapon yung mga two beautiful ladies. Ladies, oo. Toto Delpen Benedicto. Wilma Gomez Magbanwa. Belated happy birthday sa manghod niya si Richard Magbanwa sang January 9. Dugay na. So, 2 days Sunday Rudy Magbanwa Jr. Great lang Magbanwa family sa La Castellana. Kag sa Binalbagan, mga taga Santo Rosario. Si Mrs. Alvarez, kinapa-shoutout ni Ma'am Vanessa, sister ya Mrs. Alvarez. Sa may na blues sa Auckland, New Zealand. Ray Flores Barrioga, Lisa Riliosa Soriaga. Sige. May send ko na sa mo. Sige. May message. Si Rudy Magbanwa Jr., good morning. Kay Ma'am Vanessa. Kay Mrs. Alvarez ko noon si nieces and nephews sa Auckland, New Zealand. Thank you so much. Ray Flores Borioga, maula nun kang matugnaw nga aga. Sige. Ikuan lang kay hindi man na sa Mari hindi man na sa i-play lang hindi man na sa Sige. Standby mga ka-action. Usapang SS. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakat. Aksyon Balita Morning Edition. Balita Espesyal! Good morning sa atin sa mga ka-action. Yes, good morning kag Good morning. Good morning.
Ah, ang tamyong ko na liwat sa on air bla happy birthday ako Yes. migo kag kumpare. Richard Soke karon nga adlaw, no? Happy birthday amigo Richard, para Richard Soke. Kag halin ni mismo sa kay kuan kay Daydi Soke. Ang iya nga ti ayon. Yes. Kag good morning da kay migo naton John Gaton. Ari, okay. May gani kay na. Si kuan bala, hindi nagsala ko sa akon nga kuan. Sige, amigo ta John Gaton. Good morning dira sa imo, no? Kag ikaw na bi? Ari kalio. Good morning man kay Tita Lalaine Uberas kag kay Tita Daisy Bahil sa Barangay 23. Ha? Nakapangapi na kamuda? Kung wala pa mo ka pangapi na kamuda. Di nila ilista. Ha? Pangapila sila eh. Mapila ka mo da, Tita Lalaine Uberas, kag Tita Daisy Bahil sa Barangay 23. Napakapila ka mo da. Kulang bahala. Bala lang kay Action Boy. Paano gid? Ang balon Action Boy, ang bala Action Boy ko mga pi kami. Nga pila ka mo da. Nyati din siya, nyati ang buta. Basta ang bala mga pi Pila kami. kami di ko no. Hindi mo namlain, di ba? Apila kag bayran lang dayan. Yes. Kag sige. Sino pa na da? Si din nga nato kagina. Si kana, Reliosa Soriaga. Ah. Good morning, Evelyn Ipamuseno, Ming Agaman. Mary Chris Crispino. Good morning ko no. Shout out sa Yums Henley of Isabela. Thank you and God bless. Jury Montiliano, watching from Barangay Vista Alegre. Hello, good morning. Ma'am Ana Sinoro, Aragyapon. Rosaleo de los Reyes, good morning. Watching live. Samtang nagpangape ko no sa matugnaw nga tiyempo. Greet nilang bata niya kasi Samantha Sin Clark dira sa may 5th Street Progreso, Binalbagan. Brian Bello, Rizal Balsimo, John Vercel Horillo, kay Juvie Monares, Remy Banyes, Janet Templado, good morning. Nancy Balsimo, si Kagawad Ulaya Balahon, Sunday ko naman pasilipat ka Action Eden. Okay Lechon Festival dira sa Barangay Cabog. Wow. Kapitan Jojo da, baway kagid pang imbitar. Eman ko tabi kung may ipa-take out sila kay para kadala tayo daan. Kito kauluya man nga magpangay. Di ba kauluya mga sila pagid niya magpangita. Mag-provide, di ba no? Di madala ta daan. Ha, man ko to mga tab guro ng tab lang kita ka na sa kuwan. Dako man karon lechon paksiro ng dala mo. Mga tag 16 pieces mga chicken dabla sa di ba? Ang nasudlan abla sang 6 na. Mo nang dalon mo. Gert na. Mga tonto na yan Puno na yan ni kagawad ulay wala bilog litson. Yes. Alang-alang. Padala tanan niya tiil. Tiyo, hindi ka? Pwede lechon paksiwon. So, Lechon Festival gali sa Barangay Cabog, no? Yes. Sa Sunday ang pinaka-highlight sina, no? So, mayo Sige. Si Action Dorel, ganit sa nung birthday ni Action Dorel. Dali na lang, no? Tomorrow! Ay, sa 13! Friday! 13, pwede kayo, danay. Galing kay si Action Dorel, mga ka-action, wala di sa Subong, no? Kay gintagaan sa sang istasyon. Sang kahigayunan. Kahigayunan nga ma-celebrar iya nga kadlawan sa malayo nga lugar. Yes! Akon nga ikuan sa iya nga daw regalo. Nagkaluwan ko sa tani ng bisan tunga lang sa lechon black daw mo lang sarangan ko. Oo. Hindi na lang. Lechon belly. I-cash ko lang. Kuan na lang i-Gcash ko na lang sa iya kay mapaka-konti lechon hindi makaon way man di siya. Oo. Padala na lang i-cash na lang sa iya. Ay wow, kapatito sa. Ipadala mo ko ron ha. Ikaw sa Friday. Oo. Ha? Hindi yung TF. Ha? Kita lang rin padala sa TF. Kuha na sa January 13. Sa mga nag-greet na sa akong birthday, bla. Oo. Happy birthday, Action Boy. Happy birthday to you. Kaya nag-intra. Ay, may birthday. May birthday man sa masita po sa Lanay Go. Nag-intra ka man imo sang greetings. Doon kabalo ka hindi ko birthday. Doon nag-intra ka man imo sang greet. To titanaw na kung di gin-flood kita sa mga birthday greetings to. Yes. Happy birthday, Action Boy. Hindi ko pa birthday mga kaksyon. Pate ka muna. Hindi ko pa birthday, Ari man. Karang mag-birthday ko ron, wala na sila. Sige lang, wala. Sa halina iya, subong ya, hasta sa 22. It's your word against mine. Happy birthday, Action Boy. Thank you na bala. Thank you, Mo. Na. Change na ko profile pic ko ya. Nag-birthday ko na dayo. Amo na gali. May nadawag na sa ako niya balo ka. Kung mag-change ka profile pic mo, birthday mo na. Amo na ako. Hindi Kuha ni, tiyan mo ko na. Hindi magitanan.
Sobra 35 kabilog nga litson. Wow, ang tilawan mo. Teka, mag-judge ka? 35 man. Galingin-lingin ang ulo mo. 35 man ang tilawan mo. Piknit lang man guro, ya. Bisan piknit gani. Kung mag-35 ka piknit, imo da. Nga kung gamay-gamay, masaburan mo na. Medyo dako-dako mo, para masaburan mo. OMG, doon nalaway ko pala sa lechon. Ano naman? Pwede ma-advance? Kuha lang to kuno sa kay Donalds, oh. Oh, salamat. Sige. Oo. Good morning ko no, hambal ni Emily ho, hambal ya pinaguno gingisa may pichay kinagkalalaya na sa rep. Namit man agin luyahan, ano man. Ay, okay. Ari pagido, birthday pagid sa parente ko, Armando Duran Sr. Happy birthday karon nga adlaw. Duran mo gyapon? Yes, so amo na yung may birthday. Si Armando Duran Sr. Happy birthday to you. Bana ni sa nga akong batchmate niya si Cecilia. Sige. Alright. Kag sa akon ihada kag ihado da, Kashmir kag Nico. Enjoy your honeymoon. Ikuha na nga daan, ipadalang detail sa akon. Yes. Sige. Alright. Ay, good morning man. Kay Action Boy, good morning man. Police Colonel Leo Pamitan is listening and watching sa aton. Morning, And, PD. ang bago lang kasabit sa courtesy resignation. Yes. Promo ni sila ya. Sila pa rin kantay kay Colonel Pamitan niya. Why ni sila mabalik mo ni gyapon sila ya. Oo. Mabalik ni kay mga straight man ni sila ya daw hindi problema ya mo no. Mga straight. Mga straight. Kaya tanan ba lang nga gin pare say ang akong tanan na daya, i-identify ko na identify mo lang kung sino. Gani. Amo na lang to yung targeton nyo, hindi na niya pagpa-resign ng iba niya nga mga way man labot-labot. Galing kay Tigila na yan mo. Tiabay ko ni Kawabi ang Colonel na general sa PNP, hindi ka magsunod. Sekretary sa DILG. Tapos, Moya ka man kay Binhur. tapos kung hindi ka mag-pass, isyuan ka pa nga, Emila, ano ni sila siguro sa illegal nga activity, Nga, kaya hindi hindi siya siya mag-pass. mag-submit. Oo, hindi No? siya- Grabe, ganyan Nabutang mga... nila sa lang-alang Pero- aton ang mga kuan, ang mga generals kag colonels. Gani. Pero namin Action Boy, ang point ba ni Senator Coco Pimentel, nga for sure, na-identify naman na nila. Why not? Kaya paagi na lang sa tsakto nga proseso, i-identify na nila pasakaan sa kaso para kasabat man to. Amo mo na akon mga ni nga diba, no? pagguwagis na amo na akon din nga reaksyon ko nga tananaw para sa ino now. Dapat na identify nyo naman amo. Total yung mo na da isi identification na da mo. Ti na identify nyo naman na sila for sure. Ti nga saka may labuton pag ito yung mga mayo, yung mga pulis naton. Gani. Tapos ang mga 5-man committee na sinutong apat to. Si Benji palang klala ko. Gani. Tiki siya lang kuno yan. Okay lang sa iya, kaya parehag yung ngalan. Ti ang apat siguro ba si... Parehang ngalan man. Ipalayag ang ngalan. Ay palayag okay lang siya. Oo, okay lang siya. Dapat sinuto ya, members ng 5-man committee na. ang ending tapos kung may ma-evict da, tapos kung masandad to ya si Magalong kag na didso ya. Ang pasibangdan to ya, mo to yang evict ya. Na ano na yaman do, abots na kamo. Abots. Balings gani. Ano naman? Sige lang, may das lang. Basta ikaw to isa sa 5? Quiet. Ay, sorry. Quiet, nari mo. Sorry. Hindi, pag-ikwanto. Ay, sure na to gala? Yung balanta ka, hindi mo ko pa ibutan sa lang-alang. Sorry. Wala ka mga bate. Okay Dito kayo para malipatan nila. Saan nang ulit special gani? Mga tips action boy, kung paano do ma-turn into reality man bala imo sini nga mga gina-manifest. Okay. Ang uso na ba subong? Manifesting. So na wish na mo. Subong manifest na. Nag-level up. Nag-level up. Meron nga sindi ano manifest naman. Ang bala ko sa manifest na listahan mo sa mga ngalan sa barko mo sakay ka. Manifesto. May onay mo ya. Manifest mo na. Gani. Tapos nakang iba ginahimo money fest. Pista sang kwarta. Oo, Duga pista ang kwarta. Pista kwarta. Hindi agwanta ang tao gagwanta. Ang pista ang kwarta ka pista. Ang tao gagwanta. Mayo pa ang kwarta may tao. Kaya ang tawo wala kwarta. Kalaen. Okay direct action boy. Una dira, say the right words. Say the right words. Right words. Right. Hindi mo gambal right. The right words, hindi kay ang right word. Ang underline ng right word, hindi sa right word. Instead of saying, I wish, action boy, say,
I will. I will. Nan. I shall pag inami pag Oh, idya. I shall. I shall return. Kaya di ba, Action Boy, pares na balama, baka nga, tani, nang makaano ko no, bugtaw ko aga, sini nga tuig 2023. Bugtaw aga. Lain sa hambalon mo nga, mabugtaw ko aga. Sini nga 2023. Tsakto na. Oh, hindi ka bala mo siling tuod nga tani na. Puro lang I wish, wala ka magagiho. Yan tani mabakal ko sa lakyan sa makabakal ko sa lakyan sino toy no. Hindi ka magsiling ka tani. Mabakal ko sa lakyan. Namo na siya. Tapos mumangkot ang ibang tintin ng salakyan mo. Wala mo kung naghambal sa lakyan nga sakyan ko. Sa lakyan nga traktara karyo. Wala no. It's similar connection boy to the law of attraction, which basically means that positive thoughts bring positivity to one's life. Kaya nadumduman ko pala sa una action boy before ko pala nagka-car. Nang nag-print out ko na sang ano. Before ka nag-change sa imo car. Muna. Before ko action boy nagka-car on my own. Nag-print ko na sang ano, sang salakyan nga picture tapos gibutang ko na sa akon nga wall. Tapos na baka-bakahan ko gidya nga baka ano ko sa lakyan. Kautang ko sa lakyan. Naman action boy. Nadayon gid ang utang ko sa salakyan. Ayo, may isa sinada, may isa ko na ka line man nga. Daw mo na po nang ginambala ko na makilala ko, mas ning kabla nga is makano to nyo eh. Buhay ko yung kwarta ya ay hindi magahambal. Gid nga wala ka kwarta kay kakadayunan yes, true. Kakadayunan bisan na ka kwarta hindi ka magambal nga buhay ko yung kwarta ya. Hindi ka magambal wala ka kwarta. Bisan mo ay ka kwarta kay kakadayunan. True. Duga amo nga siya do law of attraction pala ha. Kaya hambal nila kapag kung ginhambal mo ko ng wish or want, pwede lang nga daw, hindi mo lang. Pwede mo tayo, pwede hindi. Oo, pwede hindi. Pero pag hambal mo yung will, I shall. or shall, ang energy mo, ara mo daw motivated ka, wala action boy. Ang motivation mo, ara. Kaya kinanlan mo siya, i-claim mo. Kita mo si MacArthur, yung sa gambal, yung I might come back. I might return. I might return. Yeah, hindi ka ni I will I shall with conviction shall mo. Gid mo. With conviction. Shall gid mo. Oo, I shall return. Mabalik gid siya ya. Tingon ti balik gid siya. Nan, I shall return. Kaya parehas lang naman na action boy sa mga ano na mga seminar na bala mamangkot sa imo ang speaker nga sino ni gusto sa 1,000. Hands up lang tanan ako gusto ko na. Pero kung gusto mo dapat gilid lagan gusto nga kagwaon mo. Kay gusto mo mo. Dapat may hambal ka kag may action ka. Sino gusto ni sang 1,000? Yan, sap tanan. Kung mo sabi ka tindog nga makwa. Kung gusto mo, kadto mo to. Parehas mo na bala action sa hambal nila bala nga nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Kaya magsige ka lang nakapangamuyo nga Lord ihatag na sa ako ng babae na kay balangga ko gina siya. Amo na. Pero wala ka magaling ka pangaluyag. Kaya na paano naman, Madjek? Gusto ito yatag na daw i-gift lang. Oo, doon mo lang nabi kasi ang babae para sa iyo. Ay, salamat. Dugulpi mo lang sinasugata. Tapos si Shai nagambal nga gusto ta ka pakasalta mo na. Nyati daw, okay ta nga duwata. Doon siya pa yung mga luyag sa imo. Updan mo man sang effort. Kalahin mo na lang pag siya pa panguluyag, Lord, salamat ng sabat mo ako nga pangamulo. Hindi na yan. Lord, gusto ko yun yung may bago ko nga sapatos. Paano ka mabago ko sapatos? Nga taksi ka lang da sa gwa ko? Ano bala? Updan mo, hindi mo pa ibasol. Lord, may bago mo kong sapatos. Paano ka bagong sapatos? Kaya ka magkaganto sa mall? Pwede man. Nagbaka. Kung pwede mahulog? Kantoon mo natin sa mall. True. Ano gusto mo mahulog? Yung sa langit. Yan o, hindi amuaw. Doon nagtuwaw lang na sa pinggan mo. Wala yung sapatos sa pinggan mo to. Yung samtang account, yung may bagong sapatos, nagtuwaw sa pinggan mo yan. Oo, tapos ang ending ya, kung suyaan ka sa iba, nakalaw ay sa sapatos, wala, pasulon mo to yung ginoo, yung wala ko isa. Wala yan ba? Hindi mo. Yan, buta. Yawa sige, lang may pangamuyo ko doon, ay magyapon. Doon na kumplito ko ng tanan niya misteryo sa Huwag kayo kakanto sa mall. Hindi ka dyan abo, action boy, no? Mga kaya masiling ka, huwag ko kanto, kaya huwag nagbakal. Amo na ang problema, kaya huwag ka kapita, inugbakal. Isalig mo pa sa kay Lord yung inugbakal mo. Oo nga daw, pinsan mo yan, daw matuhaw lang ng kwarta sa inugbakal mo da. O pag ano mo sa kenting mo, bulsa, may 20 na. Pag sulit mo, may 20 lang. Ang magic. Ano naman, hindi amo. Hindi rin na mo ya. Updan gidya sang paghimakas. Oo, correct. Kaya mo na balok ka, kuhan ko na mo ganina. 1% inspiration, 99% perspiration. Yes. Correct ka?
Sakto na. Maning kumaga sa Bisaya, pa maning kamot kay di action boy. Maning tiil, pagidala na lang maning tiil ah. Ang ano na? Ano na? Maning kamot kag maning tiil, na? Sige okay? Basta naman ang iba. Mga ka-aksyon, iyong imamatian aton mga balita sa Action Balita Morning Edition. Standby na sa Action Hotline with Action Art Tayhupon. Ang inyo naman din nga news team. Action Eden Abos. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule Tea ay 100% pure, 100% organic, and 100% natural. Walang preservatives, walang additives, at walang extenders. Makakasiguro ka na safe and effective dahil ito ay